Mapuso Nabal-an Mo Na nga pagkatapos sa masobra 70 ka tuig, liwat nga nagbagting ang Lingganay sa Jaro Belfry, ukon ang kilala sa una nga kampanero, ukon kampanaryo de Haros ang tuig 2022. Kadungan inisa ginpatigayon niya inaugurasyon sang bag-o renovate nga Bell Tower sang November 27, 2022. Uli nga nagbagting ang kampanaryo sang tuig 1948 antes ini naguba tungod sa mabaskog nga linog sa amuman nga tuig. Ganito man gid ang kalipay sa mga Ilonggo sang liwat nga nabatian ang Lingganay kadungan man sang formal nga pagbukas liwat sini sa publiko. Ginpangunahan sang National Historical Commission of the Philippines ang seremonya, kaupod ang local officials kag simbahan mismo sa ground level sang kampanaryo nga nadeklarar bilang national landmark. Dalayawon man ang apat ka pamusod sang belfry nga nagapakita sang four cardinal virtues nga fortitude, justice, prudence kag temperance.